Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, Pizza 12 na bulan sang Mayo, tuig 2020. Anano ang mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw? Wala kakatakan ang kagaw nga coronavirus. Siya lang ang ginahambalan halin sa local, national, international. Wala sa pinakadalagko nga balita, amugid ang coronavirus. Diri sa Bacolod, pinaka-importante ni kay man Bacolod ini, kag probinsya sang Negros Occidental, ang tanan gahawa-hawang ila paginawa. Ang tanan nagahulat nga pagkatapos sang Mayo 15, ano ang pipila naman ka mga pulisa nga ipapanaog sang syudad sang Bacolod. Kahapon, naga-monitor ako ka Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siling sang Vice Alcalde nya pagkatapos sang enhanced community quarantine, manaog ang Bacolod sa general community quarantine. Ano ang matabo sa Mayo 16? Suno sa Vice Mayor sa Bacolod, sila niya bisan manaog kita sa general community quarantine, pila ka mga mando gikan sa lokal nga gobyerno sa Bacolod ang ipatuman sa gihapon. Ano ini siya? Ang liquor ban. Ang iban nga maluyagon mag-inom-inom, kaugtas man mo. Kaya ang lagko nga mga baligyaan sang ilimnon, ti ginaban man. Wala man ginabaligya. Ang iban sulo sekreto lang nagainom sa sulod sang puluyan. Ano pagid ang ipatuman? Ang korpyo. Ipatuman sa gihapon. Alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Nga ang ini nga pulisa pagapadayunon. Siya dalom sang general community quarantine. Kay suno kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ginasunod lamang nila kung anong mando sang national IETF. Kung magmando ini sila ang national nga amoy ning pulisa nga ipatuman ina sang syudad sa Bacolod. Plus, nga ang mga negosyo, temprano man, ipasira dire sa syudad sa Bacolod. Ano naman niya? Ang mga pumuluyo ka mga empleyado. Ang mga empleyado, exempted ini sila sa tion sang general community quarantine kon magkadto sa tagsa nila ka mga trabaho. Wala pa sang kung anong nga guidelines ipatuman kung bala ang di pasahero nga salakyan tugtan. Pero nagligad nga sinimana, nagpalayag na ang DILG nga bisan sa dalom sang general community quarantine, wala ginapahanugutan ang jeepney di pasahero nga makabiyahe. Malawig-lawig ang pag-antos ang aton mga driver, Mailan ni nakabaton sang sap ang iban nga wala makabaton
kag pila ka mga buli gikan sa gobyerno ti antos gid. Sa probinsya sa dalom sang General Community Quarantine gabiyahin ang tricycle kag mga tricycle. I don't know sa Bacolod kung ini panugutan. Damo-damo pa ang aton sini dapat ipaalinton sa aton publiko kung manaog na kita sa General Community Quarantine sa Mayo 16, Sabado ina nga adlaw. So, bantayan tapagid ang dugang nga mga pila ka mga ipatuman sang syudad sa Bacolod depende sa mando ina sang IATF National. Amo ini sila ang ginatuman sa tanan nga mga local government unit kung anong ila sini nga mando ipatuman ina sa tanan nga kabanuhanan kag kasyudaran sa bilog nga pungsod Pilipinas. At least mahagan-hagan na. Nagtakop kita sa Enhanced Community Quarantine, manaog kita sa General Community Quarantine. Kung maayo pagid ang aton pagtuman sa pila ka mga mando sang syudad kag sa mga doktor naton kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno kag ginapatuman agon malikawan ang kagaw base pa lang pananglitan ginapangamuyo naton makabalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Kaya mo nang siling ko, mintras tanto nga wala baksin, wala bulong, ining coronavirus, hindi kita makabalik sa aton normal nga pagpangabuhi. Kung saan hulaton ta, nga matakan ining kagaw nga ni, kag magkalapugday ini siya sa bilog nga kalibutan, kag makakita baksin, agod nga mauntat naman ang pag-antos naton, balik kita kung saan sa aton pagpangabuhi sa kinandan, wala pa kita makahibalo. Kung saan matakan ining kagaw, kung saan makikita baksin, amo ina, kamakasiling kita, balik kita sa normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na dokumendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.
Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Oy, sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Amo ining kadelikado nga panahon subong. Daw wala kita butangan sing lawas ta. Pabukot sulod balay. Kung magwa ka, titakpan mo ilong kag baba mo para nga hindi ka masudlan sang kagaw. Ti kinanglan mabakod man ang aton lawas. Amo ining importante nga silingko, adlaw-adlaw himuan yung nga batasan, magamit kamo DTX 500. Nga nagatinlo ini sa aton dugo kagatay. Ang mga panakot just ni mga phytochemical, mga antioxidant, pangontra sa mga balatian katulad sa cancer, kolesterol kung mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes. Kinanglan nyo na ang DTX 500 kag iban pa nga pamalatian nga may mo magtapik sa atong lawas labi na gid ang kagaw dala sang COVID-19. So kung mabakod ng lawas, malayo kita sa masakit. Gamit kita DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Ano pa ang pila ka mga balita diri sa Bacolod? Karong adlaw ko no may manug-abot naman sa Bridco Port. Ikadwa na ni nga pagbalik sa mga kinatawag naton returning OFWs. Ti maayo man. Hindi man naton ina pwede itsapuira kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte kung magpalauli ini sila batuna ninyo. Malalis ka dyan sa mando sang presidente. Ti bangod sini pila ka mga kabudlayan na ugaling, kag pila ka ginasugata naton, nga kabudlayan, bangod ti kulang gyapon mo sang koordinasyon. Ang nasyonal nga pag gusto lang mo, nya batunan nyo da. Ti wala ka mahimo, maabot diri ko no daw pila to, 13 ka mga bakulod nun, nga monitor kita sa palayag ni Councilor Israel Salanga, sila niya preparado ang quarantine facility dire sa syudad sa Bacolod. Posible, kung hindi eskulahan, kung mga OFW ini, isaylo naman ini, sa mga hotel, kaya reklamo sila man sa Manila, ang gabayad, uwa, ti okay man lang na ya, kung bayran sa uwa dire, ang mga hotel sa mga OFW, nga mag-abot. Ang pila malang sang ginapangabay, sang Bacolod, nga proper coordination. Ti wala koordinasyon, gulpi lang niya. Ang balon kay may maabot na. 13 kabilog, may maabot na. 28 kabilog. Ti wala ka mahimo, batunon mo gid. Namo nang nasiling lang nga, kinahanglan, may jutay man nga koordinasyon. Kapo sila sina, ang mga gadget, subong kakumplito, cellphone, kag iban pa, social media, kag iban pa, telepono, kag iban pa, long distance, kag iban pa, hello, Bacolod. Preparar na kamuda, may manug-abot na, sini nga adlaw. Pero antes sina, 2 ka semana, 1 ka semana antes, matawag na, sa amo ni nga talga pizza, maabot dira. Ang amo ni kadamo nga mga OFW, preparahan nyo dira. Amo na ang mga natawag nga koordinasyon. Ti kulang-kulang gid sa koordinasyon. Ti probinsya lang kita mo. Alin sa una mo gimana? Ang probinsya ya do second pedal kabla. Doga pagusto lang nasyonal niya. Batunan nyo da. Mando sang presidente, batunan nyo. Ti wala kami mo. Batunon mo. Pero ti kon gingulpi ka, wala preparasyon, mano ka. Kung di ka sala-sala ka. Ti mo lang ginapangabay sa syudad sa Bacolod. Koordinasyon lang. Kay maplastar ginatanan. Kung may koordinasyon lang. Kung magtawag sila antes mga 1-2 ka semana, kung may preparasyon, pagkatapos makatawag ba na Bacolod sa uwa, may mag-abot dire, suno sa nasyonal, 13, din tani butang, sa amon de lugar, sa quarantine center namon sa eskulahan, sugot sila,
O kung isaylo sa hotel, basta bayad sa nguwa mo na bla, kundi may preparasyon ka. Sa mag-abot lang gulpe, nga wala man koordinasyon, sigurado gid, bisan preparado ka, masala-sala ka. Kay basi hindi sila komporme sa pasilidad sa mga bulutuan, kagusto na hotel, di manegosyar ka pa. Ang panegosyar sa hotel, hindi mo na makuha sa 2 oras. Pero kung tagaan mo ligwa ang isa ka syudad, isa ka banwa, antes mag-abot, at least maka-preparar. Amo lang ng kulang, koordinasyon plus. Gisan gin kwarentina na ini, ang mag-abot diri nga mga OFW, hindi kita kapakot pag-abot diri i-kwarentina pagiliwat sa 14 Dias. Di samtang pala uli, damo pa ni ang mag-alabot diri. Ang inapangabay lang naton, nga na medyo nagaganagan na mataway ng syudad sa Bacolod, base bala, ang base. Nga base, pila ini sa ila, gabit-bit sang kagaw, ining coronavirus, mamroblema naman kita diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. O nakalon na kamo para preparasyon. Bisa man na o kita sa General Community Quarantine, kinahanglan gyapon naton ang pundo sa sulod sang puluyan para sa aton sini pamilya. So kung wala pa kamo ka loan, dapat nga mabalaan nyo nga kung mag-loan kamo, may ara nagatanyag pinakanubo saka para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Kadto kamo sa Federlip Lending Corporation. Ara sila dira sa
2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagatanyag sa pinakanubo nga saka, nagbutang gid sila mga satellite nga opisina para sa inyo kapusan diri sa Bacolod, ara dira sa Door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Ding Corporation bala. Nagbutang man sila sa corner Yungke, Dalan Goria sa siyudad San La Carlota. May satellite man nga opisina sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City para sa inyo kapusan. So kon nagaplano ka magloan, subong na. Kadto ka sa may pinakanubo saka ining Federlep Lending Corporation, 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Lasay 57 na. Oy, may ginduso nga resolusyon ang Senado, 13 pero siyam ang nag-abstain, wala tindog. Ining resolution number 395 nga gin-file sang mga 13 ka mga senador. Ining resolution naga-apila abe nga i-konsiderar sang NTC ang mando nila sa pagpasira sining television network ang ABS-CBN. Kaya siling sa mga senador, kadamo sa mga kompanya nga nag-expire man ang ila prangkisa sa nagliligad, padayon man nga gintugtan nga maka-operar ini, daw gina-single out bala, ay ning ABS-CBN nga ni. Di gapangabay sila, i-konsiderar ang desisyon. Pero nagamonitor kita kahapon, may siyam ka mga senadorya nga wala tindog. Nag-abstain sila. Sinang ginaduso nga resolusyon sa 13 ka mga senador. Ang siyam ni kanday Francis Tolentino, si Aimee Marcos. Di si Aimee Marcos, maintindihan ta. Si Ronald de Ralusa, maintindihan ta man. Kanday Bungo, kay manti kalyado gini, ni Presidente Rodrigo Duterte, bisan pa nga naghatag na pasensya ang presidente, pero ang tindog ba lang pagsiling sa presidente nga hindi na pag-irinyo pa ang prangkisa, natural gadwa-duwa ini sila. Kung man wala tingog, wala sumong statement ang presidente. Daw nag-neutral set, yung mo man nga nag-abstain man ining mga kaalyado niya. Kilala nga mga kaalyado, bisan gani si Senate President Vicente Soto, nag-abstain man. Si Ping Lacson, kanday Pia Cayetano kahapon, amo ning mga ngalan. Kanday Cynthia Villar, amo ning mga ngalan nga nag-abstain. Amo sila nga wala tindog. Maupod o kung hindi. Mapirma o kung hindi. Amo nang nagakatabo subong. Gatuon pa guro Once nga ipasa inaasang kamera, posible makita ta kung pilagid ang hindi magupod, nag-abstain kag nagaduso. So par subong 13 mayoriya sa mga senador ang nagaduso nga kon pananglitan sumaka halin sa kamera sigurado makapasar ini kahit 13 mo abot silingon 12 plus 1 kay 24 mala mo ka mga senador. Kung ano ang manginbuwas tamlag sini kag kapalaran sang ABS-CBN ulaton ta ini pagkatapos nga pungkuan sang kamera ini nga isyo. Kabay pa nga hindi naliwat pag lumluman pa. Huwag ng kabagaya, irinyo o kung hindi. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magad duloong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,